May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kaag sa naman kay malanto sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Presyo sang kada kilo sa baboy kag baka nagsaka sa napulo tubtub 20 pesos. Bugas, BAYLO, BAKUNA, pati gayunon sa Kabangkalan, Kawayan kag Bago. Tricycle driver nga ginabdak sa Bacolod City nasapuan sa highway sang Ibi Magalona. Dar Secretary nag-apila sa mga mangunguma nga hindi pagbaligya o ni prenda ang duta nga ilan na baton. Kag sa good vibes sang sanuang ulihi mo nga kaon sa barbecuean sa tabok sang LCC. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, malapit sa 5,000 ka hektarya sang duta ang ginpanagtag sang DAR sa Negros Occidental kahapon. DAR Secretary ang nagapanawagan sa mga mangunguma nga hindi pag-ibaligya o kung iprenda ang ilang nga duta. Mismo si Agrarian Reform Secretary Bernie Cruz ang nagpanguna sa distribution sa 4,720 ka hektarya sa duta sa 4,754 ka mga agrarian reform beneficiaries sa nagkalain-lain nga bahin sa Negros Occidental. Sa programa nga ginhiwat sa Sipalay City, nag-apela si Cruz sa mga mangunguma nga hindi pag-ibaligya, iprenda o kung pagpabayan ang ilang nga duta para may mabilin pa sila sa ilang nga mga o kung may mabilin pa sila sa ilang nga mga kabataan. Nagpasalig man siya sa idalom sang iya nga pagpamuno, doblehon pagid sang DAR ang pagpaninguwa nga mapanagtag na ang mga duta nga tubtub karon wala sa gihapon mahatag para sa mga mangunguma. Tuyo nila nga mapanagtag ang may kapin sa tunga sa milyon tanan ka hektarya sang duta sa bugos nga Pilipinas antes matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. So, yun lamang po ang aming pakiusap. Alagaan po natin at mahalin natin yung lupang binigay sa atin. Sa number 9, sharing sa water resources sa tunga sa Negros Occidental kag Bacolod City ang ginalantaw. Inisunod sa kay Provincial Consultant kag Bacolod Mayoral Candidate Albi Benitez na nagsapol sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kay inasang aga. Sunod sa kay Benitez, 70% sa mga pamalay sa Bacolod City ang wala sang 24/7 nga supply sang tubig. Isa sa ginalantaw nga rason amo ang shortage sang tubig sa mga deep well. Kag sa tiun sa tig-ilinit, ginalantaw nga mas maapektuhan pagid ang supply sang tubig. Rason suno sa iya nga gintalakay sa gobernador ang posibilidad sang bulk water supply para sa Bacolod City nga sarang makuha sa kabukiran sang probinsya. Ang Prime Water nga amo ang distributor sunod sa kay Benitez ang nagakinahanglan sa nagakaigo nga source ng tubig para sa basobra sa 200,000 ka mga household. Sunod naman kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang mga bagay mas nagakaigo talakayon pagkatapos ang eleksyon. Why don't we create a bulk water supply for Bacolod City coming from, of course, our rainforest, our mga bukid natin where there are great source of water, and collect this and provide to Bacolod City. Paano na siya ka? Kung paano ka mo sa prime water? Yeah, prime water is distribution, right? So they need a source of water. Hindi nila ginakuha ang tubig. No? Kung ma-distribute sila, it's now coming from deep wells. Right? So, ang source of water is crucial. Sa number 8, masobra sa 1,000 ka recoveries gikan sa COVID-19 na record sa Negros Oriental. Padayon ang pagnubo sang kaso sa COVID-19 karon sa Negros Oriental matapos mag-peak
sa masobra 1,600 ang active cases sa nagligad nga semana. Karon nga nagpanaog na sa 896 ang active cases sa probinsya matapos makarecord sang masobra 1,000 nga new recoveries. Humalin Pebrero 4 tubtub 8, 396 ang new cases sa probinsya. Samtang 1,030 naman ang recoveries. Damlag pa ginpahayag sa nga provincial IATF nga ila ginalauman ang sunod-sunod na nga pagpanaog sang active cases sa probinsya. Samtang naganubo naman sa karon ang active cases sa Negros Occidental kag Bacolod. Nag-record man kahapon ang Negros Occidental sa nga 534 new recoveries kag 102 ka bag-o nga kaso. 3,020 ang active cases karon sa probinsya. Sa Bacolod, 201 ang new recoveries kag 40 ang bag-o nga kaso. 1,646 ang total active cases karon sa syudad. Sa number 7, anom ka mga balay na kalasunog sa Bacolod City sang kagabi. Naglabot sa second alarm ang sunog nga nagluntad kagabi sa Puro Katiningban 2, Barangay 39 sa Bacolod City kung saan diin anom tanan ka mga balay ang apektado sang kalayo. Sunod sa Bureau of Fire Protection, 3 ka mga balay ang totally destroyed kag 3 man ang partially damaged. Wala naman sa may na-report nga nasamaran sa sunog. Ginabulubanta nga nagabalor sa 150,000 pesos ang halit nga gintugas ang kalayo. Ginahibalo pa karon sa BFP kung ano ang ginhalinan sang sunog. Sa number 6, probinsya sang Negros Occidental ang magasugod sa vaccination drive para sa 5 to 11-year-old sa Pebrero 14 sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City. Ginahaylo ang mga ginikanan o kun mga guardian nga dapat magparehistro sa ilang mga kabataan nga magapabakuna. Sarang magparegister sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital, sa Provincial Health Office o kun bisan pa sa talatapan sang Provincial Administrator's Office. Samtang sunod naman kay Provincial Consultant Albi Benitez nagapabili ng vaccination sa mga pumuluyo nga strategy agud to mapamatukan ang COVID-19 kag makabalik kag makatibawas ang komunidad. Sa tion nga daw kasubong na lamang sa ordinaryo nga trangkaso ang COVID-19 gikan sa pandemic, ini ang mangin endemic na sa hindi madugay. Ang aton nga Teresita Halandoni again will be the pioneer, will be the first nga mag-inoculate sang aton nga ages 5 to 11. So we are now inviting tanan nga mga parents, guardians, ang may mga kabataan ages 5 to 11, you can have your children registered already. Sa number 5, masobra sa 10,000 ka doses ang Pfizer vaccine nga pagagamiton sa pediatric vaccination ang ginapaabot nga mabaton sa Bacolod City sa Biyernes nga adlaw. Na-delay ang pag-abot sa supply sa bakuna para sa pediatric vaccination sa nagligad nga semana. Gani ginalauman sa Bacolod Emergency Operations Center nga sa Biyernes, mag-aabot ang request nga 10,000 ka doses sa Pfizer vaccines para sa natalana nga pagbakuna sa 5 to 11-year-old sa Lunes. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, Officer in Charge sa City Health Office, manubo ang dosage sa COVID-19 vaccine brand nga gintalana para sa mga kabataan. Ang Riverside Medical Center kag St. John's Institute ang mga duha ka mga vaccination area nga gintalana sa Bacolod para sa masobra man sa 10,000 ka mga 5 to 11-year-old nga nakapa-pre-register online sa ilang master list. Mala Children's Party ang ginhanda sa EOC nga vaccination centers agud mangin therapeutic environment kag madula ang kakulba sang nagapabakuna nga mga menor de edad. Sa number 4, magasugod buwas nga adlaw ang National Vaccination Drive. Probinsya magapadala sang vaccinators o kun team sang vaccinators sa syudad sang Bago kag Kabankalan. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, tig-1,000 ang target nga mabakunahan sa duha ka LGU. Lakip ang San Carlos City, ang Bago kag Kabankalan ang may pinakamadamo
pa nga wala mabakunahan sa target population sini. Magapatigayon man sang pagbakuna ang probinsya sa Kawayan kadungan sa pagpanagtag sang construction materials kag food packs lakip na banana seedlings sa apektado sang Bagyo Odette. May 3,979 ka beneficiaries kag suno kay Diaz bisan katunga na lamang sini ang ilaman nga mabakunahan. Tig-2 ka kilo sang bugas naman ang ipanghatag sang probinsya sa mga magpabakuna sa sini nga mga LGU. Samtang base sa DOH guidelines, 80% na sa population karon ang target nga mabakunahan para malambot ang population protection. Sa bahin sa Negros Occidental, gikan sa 1.8 million nga target, ini ang 2 million na. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, nalakip na diri ang mga menor de edad. Sa pinakaulihing nga datos sang probinsya, 60% sa damlag pa, 70% nga herd immunity target ang fully vaccinated. So, in appreciation sa mga ma-intragwa sa aton nga NVD3, si Gov has also directed me to send rice, no? Ang tanan nga pa-inoculate sa aton sa PHO, tigaan tag 2 ka kilo nga bugas para pagpakita sa appreciation sa ilang pag-cooperate sa aton programa. The number has been increased. Definitely, we will not reach the new target. So 80 na, Go? 80%. That's mga 2 million na. Yung dala na, Gov, ang minor, dala na daang. Kay, I think they included that. Sa number 3, tricycle driver nga ginabdak sa barangay 13 sa Bacolod sa kagabi, nasapuan nga patay sa Ibi Magalona kainas ang kaagahon. Nasapuan kainas ang aga sa kilid sang highway sa Ibi Magalona ang isa ka lalaki nga nakaputo sa sako ang ulo kag may igo sang bala. Natukiban niya ang lalaki nga nasapuan patay amo man ang persona nga ginabdak sang kagabi sa barangay 13 sa Bacolod. Sunod sa kay Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station 1, ginkumpirma sang pamilya sang biktima nga ang ginabdak nga si Julius Dumipeg ang nasapuan nga patay sa Ibi Magalona. Sunod sa kay Sarona, nagadrive ng kagabi sang iyang tricycle ang biktima sang siya ang ginpuwersa nga ginpasulod sa van sang 4 ka mga persona. Dugang pa ni Sarona, posible ang 2 ka mga pasahero ni Dumipeg ang kabahin man sa mga sospetsado. Blanco pa sa karon ng PNP kung ano ang motibo sa pagpatay kay Dumipeg kag ila pa hibaloon ano ang iya sini nga background. Balik yung biktima kung sa worker damit sa pag-audis ka lang daw siya sa tricycle. Okay. Pero napadayin pa kami nga pangita pag isang pang informasyon nga makabulig sa among kung ano gini kumpura niya nga iban pa. Sa number 2, Siyudad sa Bacolod ang magapain sang pondo gikan sa Special Education Fund para ibakal sang COVID-19 medicines para sa emergency cases. Nagapabilin ang pagnubos ng COVID-19 cases sa Bacolod nga karon yara sa moderate risk classification sa idalom sa alert level 3 status. Pero suno kay Councilor Renesito Novero, hindi gihapon magkumpiyansa ang tanan, ilabi na ang publiko. Gani ginaduso niya nga magpain sang dugang pondo ang syudad para makabakal sang anti-COVID-19 medicines for emergency cases ang City Health Office. Ang CHO ang mayara sang 300 million pesos nga annual fund. Pero suno kay Dr. Edwin Miraflor Jr., ang dako nga portion sa nga pondo ang kinahanglan para sa personal services kag pagpasanyog sang health facilities sang syudad. Suno naman sa pamuno sang Committee on Education. Sarang italan ang bahin sang Special Education Fund, agud nga makabakal ang syudad sang supply sang Remdesivir, Molnupiravir, kag Tocilizumab nga hindi masami masarangan baklon sang ordinaryo nga pasyente. Yeah, gina-check na naman sa kuha because may joint shot sila para bang the AUG na pwede magamit ang SCF for anti-COVID-19 measures. Well, I hope nga continuing decline ng kidney. But there is nothing wrong if we prepare. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw.
Nagsaka sang napulo tubtub 20 pesos ang kada kilo sang karne sang baboy kag baka. Ginapaabot ang inflation ug na pagsaka sang presyo sang iban pagid nga mga balaklon antes magtakop ang ini nga tuig. Ma-report si Nico Delfin. Halin sa 260 pesos, naglabot na sa 280 pesos ang kilo sang baboy sa merkado. Napulo naman ka pesos ang ginsaka sa presyo sang kare sang baka nga karon tag 300 pesos na ang kilo. Gani ang iloy nga si Mary Joy Teodosio. Tunga lang anay sang kilo sang baboy ang ginbakal para sulod-anon sa iya anak agud may pambakal pa sang dugang kinanglanon sa ila sulod sang balay. Kaya mo lang niya ako masarangan. 140. Anong plano mo sa sa Ako nga dala ko pork chop lang niya ka-request ang bata. Ang pagsaka sang demand sa supply sang baboy gikan sa Negros Occidental tugaman sang epekto sang African swine flu ang ginatudlo sa mga manugbaligya nga rason sang padayon nga pagsaka sang presyo sang baboy. Diri paabi nagakuha sang baboy ang mga negosyante gikan sa Metro Manila pati na sa Cebu. Magluwas diri, nagsaka man sa tag 3 tubtob 5 ka pesos ang kada kilo sang kalamay. Epekto man sang pagsaka sang presyo sang abono. Nagapati si 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez, Vice Chairperson sang Committee on Agriculture and Food, sarang pamagsakang presyo sang duga nga mga basic commodities, kadungan sa pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Resulta sini ang pagluntad sa inflation ukon ang pagsaka sa mga presyo sa mga balaklon kag pagsaka sa cost of living antes matapos ang tuig. And that will mean a certain level of inflation, probably by the 3rd or 4th quarter, I predict. No, because basic commodities will cost more to produce. And because the agricultural commodities like rice, corn, sugar, for example, are heavily dependent in terms of the production cost on fertilizers, industrial fertilizers specifically. The worry is there might be some level of inflation towards the end of the year, which we really would rather avoid, given that it is also at the same time the further reopening panic of the economy, because I think the pandemic will start slowing down by the end of the year, hopefully. Ang paghatag sang dugang nga subsidy sa abono kag pagkakasang tarif sa produkto kag ang pagpauntat sang sugar importation sang pungsod kabahin lang sa ginapanawagan karon sang katapos ang sugar industry agud man indi matamaan sa padayon nga pagsaka sang presyo sang abono karon nga pandemic. Para kay Benitez, ang pwede mahimo sa karon sang gobyerno among pagpasaka pagid sang fertilizer subsidy para sa mga mangunguma. On the tenor or the sentiment of the House, that the Office of the President ideally release some emergency funding for the fertilizer subsidy program of the Department of Agriculture. And we are waiting for how the central government will try to address the need of the Department of Agriculture for an increase in their budget, or to allow them to move certain budgetary items around, because this really is an urgency and you need it before you plant, so that it's part of your input. Dugang pa niya isa ini sa mga dako nga palaligban sang masunod nga presidente sang Pilipinas. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, kung magsiling ka pork barbecue, isa sa mga popular nga ginakanan o kung ginabaklan ang sa tabuklang sang LCC Bacolod o kung ang mas kilala nga barbecuehan sa LCC. Karon nga may pandemic kag wala sang face-to-face classes, kumusta na bala sila? Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung maglabay ka sa Galo Street sa Bacolod City, sa tabok lang sang La Consolacion College Bacolod, agaw atensyon ang mahamot nga aso. Nagaidas ang pork barbecue sa parilyahan. Nagakataktak ang mantika sang tambok sang baboy samtang yara sa baga. Ginabanyasan para sa dugang nga pasabor. Kag kung luto na, giliyon ini nga ginabakit, putos sa brown nga papel, kag bitbito na sang customer. Kung ikaw nagalabay lang, hindi ka ayhan maganyat magbakal. Ini ang eksena sagwa sa isa sa mga popular nga barbecuehan nga Tick Boys. Suno sa mismo tag-iya nga si Tick Boy Tunog Banwa, 1983 pa sila nagsugod sa pagbaligya sa pork barbecue. Sang una, siya pa lang, tubtub may mga nagbinaligya naman. 4 sila sang una nagakompetensyahanay, karon 2 na lang ang nabilin. Istorya niya,
Nag-experiment lang siya sang marinade sang baboy kag sang ulihi, naging popular na ang iya nga pork barbecue. Sa ano mga ayan, ikaw anong pinakaulihi? Ano naglawi good? Ate, medyo nanda naman. Oo, nanda naman. Pag nasawaan ng tao sa mga customer. Isawaan ha? Oo. So ikaw gina-recipe, imo na recipe? Oo. Paano ko natutunan, sir? Ako wala, experimental Eksperimento. Kag subukan yung negosyo. 1988, nagsugod na sikat ang iya nga pork barbecue kag nagsigi-sige na. Kada panyaga, nagapila ang tawo sa iya kalanan. Kada may okasyon o Christmas party, libo-libo ang orders. Sang una, makapaubos siya sang 150 ka kilo sa isa ka adlaw. Pero nag-igo ang pandemic, 80% sang iya nga sales ang nadula. Halin siya 150 kilo sa kada adlaw, subong 20 kilo na lang. Wala man abis ang face-to-face classes, kadamaan sa mga customer niya, mga estudyante. Kilos matapos mo? Oo. Ikaw lang tanan ka. Hindi damo kami. Hindi ka boring kasi mo. Dagdag dyan ang pandemic, dagdag 20 kilos. Sa pandemic, sa piya ko to, pag-clear sa kuan, sa syudad, 80 pa to. Tapos sa uli, papandemic, rin pa, subong 20 na lang. Dagdag sa 20, pinakanubo na ng production. Oo. Pero sa sitwasyon sa karon, nagapasalamat siya nga nakasurvive sila sa pandemic. Nagalaom siya nga magbalik na ang face-to-face classes para makabangon na sila liwat gikan sa halit sang pandemic. Barb, abog na sudan mo kagina pork barbecue. Pakot ko gidming. Pero syempre kita mismo, Ming, no, hindi lang yung estudyante ang nagakatuda. Pati kita, mga... Pagkitaon mo actually, Barb, sa kadamo sang pwede mo makaon, may time din nga pagkitaon mo ang barbecue sa NCC. Oo, no? Pero survival, Ming, At least ang balila ni Barb, importante, wala sila may nagkalabalatian. Kag importante, buhay sila sa gyapon, nag-survive ang negosyo. Kagabi ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansya kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.